Nagpabutsag sang handa ng More Electric and Power Corporation para sa palaabuton nga Bag-ong Tuig. Sa interview sa Bombo Radio kay Angel Tan, ang spokesperson sang More Power, yagin pahayag 100% nga preparado ang korporasyon sa pag-cater sa mga kinahanglanon sa mga konsumidor agud masiguro nga hilway kag masadya ang selebrasyon sang Bag-ong Tuig. Suno kay Tan, wala sa ginapaabot nga power interruption sa masunod nga mga inadlaw dugang pariya nga mag-deploy man ng More Power sa mga personnel sa ila control center sa tion sang Bagong Tuig agud gilayon nga maakomodar ang mga concerns sang konsumidor. Nagpahanumduman ang More Power sa mga konsumidor nga likaw o kung likawan mga octopus connection ilabi na subong nga madamo sang appliances ang ginagamit agud nga malikawan ang sunog kay iban pang mga peligro. 100% ta kita nga ready kag prepared sa palaabuton nga pagsugalaw sang Bag-ong Tuig in terms abi sa distribution natin o ang preparation natin sang manpower during the like New Year's Eve celebration plus ang mga personnel naton nga naga-duty sa aton nga customer service nga nagasabat sang tawag sang aton nga mga consumers plus sila isang aton nga preparation man in terms of patrolling sa ating mga substation kag na-checkar taman ang ating mga linya halin sa mga substations naton pagkadto sa transmission lines naton diri sa bahin sa Iloilo